Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Miyerkules, Pizza 17 na bulan sa Agosto tuig 2022. Action Radio. Ngayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, ikadwa nga public hearing sa flood control project sa Mambulo Creek gintalana sa Agosto 30. Sa siyudad sang La Carlota, lalaki natapungulan patay. Ginakwaan siya nga nagbulo sa napatay nga si Alex Soberano, nakilala na sang Police Station 8. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Magapapanaog ang Education, Interior kag Budget Department sang joint memorandum nga nagadumili sa pag-usar sang bulutuan bilang COVID-19 isolation kag quarantine. Ini kasunod sang natalana nga pagbalik na sa mga estudyante sa eskwelahan. Sa public briefing, ginpahayag ni Michael Pua, spokesman sang Department of Education, may draft na sang joint memorandum kag ini gina-finalize na sa karon. Suno kay Pua, luyag nila masiguro nga ang mga eskwelahan ang hindi na magamit nga isolation facility o quarantine facility. Sa record sang DepEd, may duwa pa kabulutuan nga ginagamit nga COVID-19 quarantine facilities kag iban ang may house isolation tent pa. Suno pa kay Pua, paagi sa memorandum, pagalimitahan man ang paggamit sang bulutuan bilang evacuation centers tubtob 3 ka semana. Ini maayo ini. Hindi naton pagpabalikon ang mga estudyante sa mga bulutuan nga bag-ulang ginhalinan ginhimo nga quarantine facility. Posible nagalagaw pa dirang kagaw. Delikado para sa kabataan, labi na gid sa mga elementarya kag high school. Mabudlay, madamo sang bulutuan gingamit nga pasilidad sang COVID-19 sadtong portigid ga sagana gid ang COVID-19. Ginbutang sila sa mga bulutuan. Delikado ini. Balik eskwela ang kabataan. Base bala nga wala pa matiluan maayo ang among bulutuan kag nagapabilin pa dira ang kagaw. Uy, halungan naton ang aton kabataan labi na gid sa elementarya. Mabudlay na nga imbes nga magbalik face to face nga klase, balik sila sa hospital kag delikado base kon may maigo gid lala sa balatian nga kagaw sang COVID nga nagalapta pa sa among bulutuan. So dapat halong-halong gigita ipasiguro gid sang DepEd, ipasiguro gid sa tagsa kabulutuan nga matinlo na ang among bulutuan kag indi kontaminado sang kagaw. Hindi naton pag ipasimpalad ang ikaayong lawas sang aton sini mga kabataan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:06, karon nga adlaw Pizza 17 bulan sang Agosto, ika-53 katuig nga anibersaryo sang Action Radio. Sa amon mga tagpalamati, madamo gi nga salamat, nagdangat kami
sa ika-53 katuig nga pagserbisyo sa pumuluyo sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Happy anniversary samon dire sa Aksyon Radio Bacolod. Radio Philippine Standard Time las 4:07 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang balit pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses, pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan yung sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaon. Oy! Bugtaw ron bilog nga Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Kamusta na ang palibot? Kamusta mga merkado? Kamustang biyahe sang aton di pasahero nga salakyan? Hindi magwanta ang traffic sa siyudad sang Bacolod. Pagbukas ang klase, sosporte sa pagkalaba-laba ida sa mga salakyan. Dapat ang aton sini mga bulutuan may jutay nga. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for... Iyon nila. Kisa malit ang kabataan, hindi gid magwantang traffic sa Bacolod. Sa mga opisina, dapat may konsiderasyon man nga posible malit gid man ang mga empleyado, labi na gid ang nagasakay sa di pasahero nga salakyan. Sos kahapon, porte sa pagkalaba-laba sang traffic dira sa may Lupus East. Hindi magwantas. So, pila ka mga 25-30 minutos kag makalusot ikaw sa pagkalaba sang ginutok sa trapiko. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na, aber. Pasiplatan tang palibot sa siyudad sa Bacolod. Pagi sa aton patrol, karon nga kagahon, observation report, upod kita. Kay aksyon,
Alvin Graba. Balita sa Patrol. Action Alvin, happy anniversary. Good morning. Happy anniversary sa imo aksyon, Fred, no? So sa aton sining mga kauturan, kabahin sang aton sining anibersaryo. Happy anniversary sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Aksyon, Fred, ang Laragway, no? Sang pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod, masyado gid ka tawhay. Not unless kung maglabay lamang ikaw sa dalan sang Mabini nga nalabayan namon kagina ni Aksyon Nani, madalan Mabini sa may Libertad area, hindi man sa traffic kundi damo gid mga salakyan, no? Gadulong sang mga pasahero nga temprano pa nga magapanindahan, Action, Fred. Pero passing through sa area sa may Hernais extension, masyado man ka tawhay, no? Hindi pa gid man busy. Sumasanaaw mangin kuan ni Action, Fred, no? Mangin masako naman ang ining area, especially subong nga ginalabayan namon sang patrol ang area bala Action, Fred, sang Hernais extension para naman mapamangkot man naton ang pila ka mga baligya karon nga aga diri sa may area sang Libertad. Actually, ari kita diri, Action, Fred, sa may bagsakan area. May tatlo ni nga klase sang bagsakan, Action, Fred, mo. May bagsakan sa may area sang Lopez Haina, may bagsakan sa area sa Margarita, may bagsakan man diri sa Hernais. Ari kami dampi, Action, Fred, sa may bagsakan along Hernais. May mga ready na nga mga baligya diri sa Hernais extension, Action, Fred, sa may area sa barangay 40. May mga kararuton pa available bago kanami pa sa tulog sa ibang Action, Fred. Ang kalabanan diri kay mga kararuton ang mga available kag ginalantaw man naton gani diri bala may mga available man sila karon nga mga Bombay, especially ang white onions, Action, Fred, no? So subong sini nga iba naton yung mga kauturan ga pangapina, no? While ang iban diri ga handa na para sa ila sini nga mga baligya sini nga aga si Zero samtang ga pangapi. Tad live ka sa Action Radio. Ano ning mga available ta mga panakutanan mayo ni kamusta baligya ta sa mga panakuta subong ang luya? Luya, sir, daw parang mahina-ina subong ngayon, sir. Mahina ang binta karon, sir. Luya, pila na? Pila ra 45 kilos, sir. 45 ang kilos ang luya. Ang kamatis mo mayad to green pa gid pero habal na, no? 30 ang kilos, sir. 30 ang kilo. Magluwas diri sigurado ko ini mga pula ning katumbal. Oo, tagga pila ng katumbal mo? 130 ang kilo, sir. 130. Ang kilo paitan niya, paitan 40 per kilo. Medyo barato ba? Pero gagmay ng paitan, no? Oo, magluwas diri ang Bombay mo gali ito tag pila subong 135 per kilo, sir. 135. Halos ka parehas lang mo presyo dito sa Piak, no, sa Bagsakan, no. 135 ang kwanto ato yung ahos sa 110 per kilo. 110 ang kilo sang ahos. Kapangita ko diri sang white onions, wala gid available, sir. Amo ginapangita sa mga customer ramon, wala gid available sa wala available. Saan pa? Kasana next month siguro, sir, baka maabot na sila. Mga next month available na siya. Pero kung may aragid man ang white onions, pila ang presyo na siya? Baka sir, mga 200 o 180. Depende kung may maabot. Pero subong niya, ang white onions di nagahalin. China siguro. Pero wala kita diriya. Wala, sir. Wala. Sige, magluwas diriya mga available mo diriya mga kararuto, no? Kitang ko ng imong balingoy. Balingoy, ano na, sir? Sir, 30 per kilo, sir. Balingoy. Hindi, dagko na, bisol na, sir. Bisol, 30. Magluwas ng kamote. Kamote, 30 din, sir. 30 per kilo. Magluwas diriya, ang utan mo niyan. Talong, 45, sir, per kilo. Ang ining kung saging.
Saging, ano sir, 25 per kilo sir. Sige, damo man sa action Fred. Halos deriya, all in one. Bakal ka deriya, ready na. No? Ano ganing alan mo? Edward po, sir. Edward, taga Don Salvador, sir. Taga Salvador. Okay. Taga Salvador. May nga Salvadorians. Action Fred. No? So far, amo pa lang din nakita natin deriya. But karon dugay-dugay, matamaton tamani sila sa pamangkot action Fred. So far, amo ning pila ka mga observation karon sa nga patrol. Diri man sa area sa Bagsakan. Sa aton sining nga mga kauturan, happy anniversary, no? Ika 53 anyos na sa nga Aksyon Radio Bacolod. Sa aton mga utong nga temprano nagpamalaklon, ti mas dapat pagid kung may kape, no? Sa inyo pangapi, hindi magkalipat, no? Ara si Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang yerba. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:28 na. Ready na kamuda. Sang pamahaw nyo, amon masako kami di. Sa amon sini ika-53 nga anibersaryo. Ano ang pamahaw nyo, ginapulupaminsar karon nga kagahon. Ako niya matula ko Golden Papano karon nga aga sa pamahaw. Batuan mo lang ng kinanglan niya Batuan, paitan, sampawan mo tangkong, dahon tangkong bla. Pagkatapos, paksyo kabangros, okay na. Simple nga pamahaw, karon nga kagahon. Pero nga serve sa mo, ga short slipot, ga gwapusod, okay na ang pamahaw, karon nga kagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Una sa linyada si Jory Montiliano, aga pa, nagamonitor sa barangay Vista Alegre. Kay Ronnie Gordon, muni ko no kay Tatay Ricardo Gordon sa barangay Alihes, Valladolid. Subong man, si Richie Mania, good morning. Nagamonitor sa barangay Don Jorge, Araneta. Good morning. Si Hinida Ordonez, good morning man. Kay Abraham Sala Ortiga, good morning. Happy anniversary sa Aksyon Radio number 1. Nagamonitor sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid sa panamyaw sa amon anibersaryo. Kay Rochelle Matanda, good morning. Happy anniversary. Thank you gid. Kay John Ray De La Piña, good morning lang. Kay Claire kag CJ De La Piña sang sitio Aninii, Tagda, Hinigaran. Sa barangay Tagda, Hinigaran Bao si Jinky De Alagdon, happy anniversary. Ika-53 katuig. Salamat gid kay Jinky De Alagdon saya panamyaw. May lang nga pagmonitor ko no. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Subong Manuel Amar Alma Uligon, Kristen Manalo, Joby Perlado Biluya, sa kabiyanan niya sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Mon Lisay, happy anniversary. Monitor lang ko diya sa Hinigaran. Salamat gid. Kay Abner Estrabon, good morning man. Kay Ibon Bosher sang
Germany. Nagatamyaw man ika-53 nga anibersaryo sang Aksyon Radio. Salamat gid Ibon Bosher, kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban. Tamyaw ya. Si Mirna Galbi Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan, Monitor man. Si Manjo Arnijo, happy anniversary Action Radio. Salamat gid kay Rinaldo Rojo, good morning. Pa-shout out Suyaman Taho Bindors, Rami Anthony, Michael Bad Boy kag Tonyo dire sa Barangay Bata. Taga Barangay Bata, good morning. Kay Milagros Morales, good morning man. Nagamuntor sa Barangay Mao upod kay Edgar Morales. Kay Amek 45 Garciniego, mayong aga sa tanan, happy 53rd anniversary sa Aksyon Radio. Salamat gid kay Warlito Nisha, good morning sa Barangay Talok kag Barangay Magbalyo. Kay Anghela Gayondato Castillo, happy anniversary. Thank you gid. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, happy anniversary. Kay Candido Hildore, morning. Kay birthday ko Candido Hildore, good morning. Happy birthday, gid. Sige. Ka-birthday ko kunong Aksyon Radio Badungan. Kay Peter Alegarbes Jr., good morning. Monitor sa PGBI Talisay City Chapter. Good morning. Maylo nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakagahon. Salamat gid sa inyo panamyaw sang amon sini nga anibersaryo. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Si Bitilaw sa Binalbagan, kay Reuben Tampos kag Bob Rancia. Si Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Pareribias Arroyo, kay Ana Diaz ang Purok Balulan Bago, good morning man. Kay Philip Birisa sa Murcia, si Pare Kinit Mabun, kamusta ka? Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilya, Gabugtaw na ni. Si Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si Pare Istoy Querido, abibango na kag mag walking na. So, Philippine Standard Time, las 4:33 na ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Sudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo nga paglaragway sang tanan nga bulutuan kon bala husto nga tanan preparado gid. Base bla masunod nga damang magsiling, uy, dito sa a certain lugar nga muni, wala pa klase kay wala pa lima kayo ang mga hulot-bulutuan. Sa sini nga mga probinsya madamo gali ang mga eskwelahan nga nagkalaguba kag wala pa makaayo. Dapat ipasiguro. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42 na. Kayang ilagay yung Dato Castillo, Tupad Balay, monitor ko no, Sidney Reyes P. Domingo. Salamat gid sa pag-monitor. Kay Huma Lumina, good morning. Kay Abraham Sala Ortiga, good morning. Kay Mike John Samolde Siba, good morning. Sa Moises Padilla. Oh, sige. Arreglado. Kay Milvin Piñapel, good morning man. Kay Billy Albay, dira kay Sabanga Tutong Uno Barangay Pilisa, nagatamyaw sa bata iya si Angela gayon Dato Castillo, si Maricon Castillo, kag Gloria Moreno sa Berot Limanon, kay Junjun Castillo sa EE International Company sa Batangas. Kay Rinaldo Rojo, happy 53rd anniversary. Salamat gid from Suyuman Taho kag Toto Factory o kon Toto Factory pa shout out kay Madam Robby Rojo Gito from Barangay Alhes. Sige, good morning. Kay Richie Magallanes, monitor sa Araw Relocation. Taga-Araw, good morning. Kay Doy Arthur, good morning man. Kay Abraham Sala Ortiga, happy anniversary. Aksyon Radio Bacolod, number 1, more power. Salamat gid. Kay Milko Bilio, o nagasigabong ang Aksyon Radio. Kay Brad Mating Nipales, kag siya Mrs. si Sis Nili dira sa Espanya, Isabela. Kay Richard Malayang, good morning, monitor sa Barangay Agimit, La Carlota City. Salamat gid sa nagatamyaw sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor kami sa Barangay Hagimit. Salamat gid sa pag-monitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang Dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtub lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itlugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon.
Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladyo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gug-on. Pangitaon kag gug-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kag labi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende,
Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo. Makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo. Undinado, reincarnation kag iban pa nga mga kasaysayan. Tak tidur lagi. Nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag Sa demonyo. to sa PIDEG, sa syudad sang Silay nga nakuha ang sang 7.1 million pesos kabilisang Cebu. Dugang pa ni Puerto, nakilala na Manila ang tatlo pagid kamakapdanan ni Bilerosa nga gibilinan sang Cebu ni Soberano. Sa subong sa amon monitoring, may nagsalo sa drug trade ni Alex Soberano. Kaya mo pa nang naman subong na publish pag kinamonitor namin. Before mapatay si Alex Soberano, itong July 26, may nahulog na siya kay Asher, 4 kilo, suno kay Asher. Para lang green kipag lang nga Chinese character na amo ng 1 kilo. Pag abot ito, mo pa na yan ang na-receive ni Asher kuno. Pero pag abot ito, ginaripak na na. Itong gugura, pero 20 grams. So amo na ang ganito. May mga, di ba kita may mga motor sa Torrance Spring nga nagagawa, amo ng mga kababayan naman ni Asher, mga distributor sa iya ng mga pinasuplayan. Kaya lima ko nung na lugar ni Truga mo, Soberano. Nakop ng luwa, may tatlo pa kami inamin ito para matalanta kung sige pa ilang pagkatruga. Kung naubos ng ilayang mga kwan, ilayang mga nahulog ni Alexia, naubos na kung may nagsalo. Ang nagsalo, sige pa hulog sa ila. Now, ayun yung tatlo, sir, taga Bacolod ni Tanan? Bacolod sa Bacolod. Bacolod kag sagwa sa Bacolod. Ang inyo sir ginahinga mo diri nga i-check na yung tatlo kung may nabilin pa nga drug sa ilang nga ginbilin sa napatay. Sir, kung nagsiki pa sila, kung naubos na to, may nagsiki pa nga ang salo sa kay Alex, nagahulog pa sa ila. Patay si Alex mo, may nagbulos sa iya para ma-continuous ang drug trade. So, may identity naman kami, itigyan mo monitor, i-validate naman, i-confo, di nga siya na nagsalo. Si Police Major Jory Parto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbano nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mao siling ni Star Mayo, kamusta ang bakasyon? Mini bakasyon sa Cebu. Hindi bakasyon nagpa-enroll sa anak. Hindi gali magwanta tong traffic man sa Cebu. So, ang tanan, mahal. Budlay, no? Kay Domingo Barniso, good morning. Kapita, good morning kay Pili Ason, si Renato Amar sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Kay Nubi Magapan, gamonitor sa Barangay Pandanon, happy 53rd anniversary. Salamat gid sa Panamyaw, more power ko no. Kay Imbong Jucampo, happy anniversary, thank you gid. Kay Maribik Gigan Talavera, congratulations sa ika-53 sa tuig nga anibersaryo. Thank you gid. Avid listener, more power. Kay Rina Ordinisa, morning. Patamyo, pamilya Ordinisa, Dilacon Concepcion, kay Mama Marit Papa Nunoy, kag Tatay Rone, Nanay Maribik, kag Sabanaya, permigid nagapamati sa Inayawan, Kawayan. Kay Aida Alunan, happy anniversary, salamat gid. Kay Joseph Liamera, morning sa Barangay Nagasi, La Carlota City. Kay Aida Alunan, tamyaw ko taga Barangay Granada ko no. Taga Granada, good morning. Si Barani ni Rico, morning. Kay Bukay Aming Opsima, Gingging Perez Consing Baran, Sang Sitio Pait, La Carlota,
City. Tagala Carlota, good morning. Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. First draw, 10:33. Una nga bula, 10 kag 33. Second draw, 6:13. Ikadwa nga bula, resulta 6 kag 13. Third draw, 33:12. Ikatatlo nga bula, resulta 33 kag 12. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result!
Resulta sang luto tatlo. Una kita, 649 ang jackpot 21,318,944. Jackpot 21,318,944. Winning combination in any order. 8, 43, 21, 48, 34, 2. Resulta sang 649, 8, 43, 21, 48, 34, kados. Sa ilo kita, 658 ang jackpot, 49,500,000. Ang jackpot, 49 milyones 500,000. Winning combination in any order, 34, 20, 6, 14, 32, 3. Resulta sang 658, 34, 20, 6, 14, 32, kag 3. 6 por 2 kita. Jackpot, 5,940,000. Ang jackpot, 5,940,000. Winning combination in any order, 13, 19, 12, 5, 8, 25. Winning combination 6 por 2, 13, 19, 12, 5, 8, kag 25. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Morning da sa nagaupod sa aton sa gihapon dira kay Rimar Biranyo Lingoste, nagamonitor sa Barangay Hagimet, kay Manuel Janong Gran Kapal, ara sila, gaupod, kay Lunel Berhet Saputen, good morning, tamyaw ko lang Salcido, San Makati, Berhet, kag Mabakyaw family, tanan nga mga manunulo sa Abis 1, thank you gid, may lang nga pag-monitor. Kay Linlen Nobera, good morning man. Kay Robe Argente de la Luna, morning, monitor kami dia. Lubik ni, kag Robe de la Luna. Kay Maribek Jigan Talavera, good morning man. O sige, check upon ta na karon. Kay Rinaldo Rojo, morning. O sige, tamyaw kay Rami Michael Badboy, Anthony kag Tonyo, happy 53rd anniversary. Salamat gid. Suyuman Taho Bindor sa Barangay Bata. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning man. May lang nga pagmonitor kay Bergara Hieronimo, kay Armando Gabanga, nya nga pita, salamat gid sa pangagda sang kape. Ari na yun. May ipamangkot lang ako sa inyo. May asma ka bala? Wala untat. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio. Sugar order number 4, lala. May mana ang tanan halos ng mga opisyal nagre-resign na. Isa na lang bilin ng taon ta kung ini siya ma-resign. Taga Negros. Ang ini nga mga isyo talakayon ta na karon sa ikadwa nga hotong sang aton pagpangalagad. Perti nga mga isyo subong ang nagaluntad sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Hala, arang kalang. Kay Ruby Argente de la Luna, happy 53rd anniversary. Salamat gid sa panamyaw. Dira sa congratulations sa tanan nga ARB family. Tamyaw ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sang barangay Karulan, Kabangkalan City. Nga doaga patagapitlaw. Kay Ruby Argente de la Luna, happy 53rd anniversary. Good morning, salamat gid. Kay Star Mayo ba, tamyaw ko lang ang tanan nga pamilya Mercado Alvarez kag Herrera family dira sa Bacolod, Cebu kag General God bless ni saman daw hindi ko mabasa gawa. Balo ka kon mga amuna daw pigaw kita sa kay Imbong Jo Campo morning ga monitor pod kay Kapbito sa Maawa. Kay Diding Alohaminto, good morning man. Sige kag taga Gimaras ko naga-monitor man sini nga kagahon. Taga Gimaras, morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Mga 15 years. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi
Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tao may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol. Matron, temprano pa kamo ay sosperte ang traffic subong. Base kon maatrasar naman kamo. Mailan na kon makaintindi ang pila naton ka mga eskwelahan kag opisina sang traffic nga hindi gid maaguanta. Kay Taps Masmela, good morning. Si Joseph Pacifico, monitor kami diya sa sitio Ambacan, San Enrique. Pamila Lopez, Roland, Maika Tongtong, Bilyalba, Johnny Taglorin. Sige, kay Lorita Martir sang Tabaw. Okay. Tabaw, bye-bye ko no good morning sa inyo na. Si Ili Andresio, suke mo. Naga-monitor siya sa Texas, USA. Kamusta ang Texas, USA? Kay Cartier, good morning man. Kay Roger Burgos, palma ko lang kay Mama Winnie Giray Burgos, sang Biscom Central Compound sa kapihan ni Lolita Binyas, sang Paglaom, Binalbagan. Si Dante Makilan, araman siya. Si Ria May Ladio, good morning. Happy 53rd anniversary. Salamat, Gid. Philippine Standard Time, las 5:30 na. Diri kita
Balita City Hall, ikadwa nga public hearing sa flood control project sa Mambulo Creek, gintalana sa Agosto 30. Balita City Hall. Detalye upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Liwat nga nagtala na si Bacolod Councilor Vladimir Gonzales sa ikaduwa nga public hearing sa mabot nga Agosto 30. Angot ini sa pangabay sa DPWH Bacolod District Engineering Office nga pagkakasa sa mga informal settlers nga sakop sa Barangay 2 sa Barangay 8 nga yara sa area sa Mambulo Creek para sa pagpatuman na sang flood control project. Gitpahayag ni Gonzales ang chair sa Committee on Urban Poor Housing and Resettlement nagalaom ini nga matagan na sang klaro nga direksyon kag desisyon kaupod man ang barangay pumuluyo angot sa mga issue. Kahapon nga daw ginpatigayon ang una nga public hearing sa Bacolod Session Hall. Ginpahayag ni Gonzales nga ginastoryahan diri ang 30 ka mga pamilya nga maapektuhan sang demolisyon kag linibo naman ka mga pamilya ang maapektuhan sa tion sang pagbaha. Samtang ginpahayag man ni Gonzales nga liwat ini magapatigayon sang ocular inspection sa lugar. We schedule a public hearing on August 30, hoping by then na may clear direction. And of course, ang underlying issues dito is ang pumuluyo. On how we will be able to explain to them nga hindi sila mahadlok. Nabatian si Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon, mag-switch na kita sa Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga... Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na morning dira sa Sor nga bahin sang probinsya. Namo kita na sugata o galing isa malipaton kita sa pila ka mga ngalan madumduman ta gina buwas damlag. Kay idilaos morning upod ya si Nanay Isabel sa Victorias. Kay Mark Moises ga-monitor kami dia. Sige. Tamyaw ko Teodorico Luntao kag Moises pamilitanan sa La Carlota kag Moises sa Isabela. Ba si Elizabeth Gamala rin siya, happy 53rd anniversary Action Radio. Tamyaw lang Jose Alfonso, siya kadlawan karon nga adlaw sang East Home 1, Barangay Estipania. Happy birthday kay Jose Alfonso, siya kadlawan karon nga adlaw siling ni Elizabeth Gamala. Kay Janice Rosilio, good morning man. Kay Inday Blasa, good morning. Kay Ray Flores Barayuga, happy 53rd anniversary. More power, thank you, Gid. Kay Josepina Luxin Hinirato, good morning. Sige, sa Proc Magnolia, Bacolod City, happy anniversary. Salamat, Gid. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning. Kay Elvira Hilugo, good morning man. Kamusta sa kapihan da? Ba sila masunod nga mga inadaw next week guro makapul pamasyar na tada, no? Kay Munsing Syukon, Arada Preme, si Joel Perido, ate Preme present. Sila ni JC Sindico, Baby Tan, Gilbert Carion, si Mayor Roger Aguirre, si Bida Tumbos, Pimimada. Ang Wednesday daya,
si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rojas, si Larry Benitez, si Diok Torres, si Maral, si Paraid Yangson, si Billy the Kid Caro, si Nelson Distrito, si Jimmy Candelario. Sigurado permanente da sa kapihan. Philippine Standard Time, las 5:35 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Sakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Sakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kag dala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. PNP ginpayag nga nagsinabtanayo kung nagbinayluhanay abi sa mga matigdas nga tinalaga ining si Molinos kag si Pinggoy tubtob nga naglambot ini sa pagtinapungulay action Fred gulpi na lang nga nag-us-usbla o kung nakaluhod kag nadulaan sang consciousness ini mismong biktima nga si Pinggoy kag inisang giningagaw dalaman sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital. Tapos inisang nga nag-collapse action Fred dra sa tubad o kuntunga sang dalan. Pero inisang gindeklarar nga dead on arrival Dr. Joel Stephen Agues, ang attending physician sang among ospital. Las 10:09 o las 9:10 ang gabi sa Agosto 15 man ang sospetsado nga si Molinos ang nagsungkaya sa mga kapulisan po ng iya nga pamilya. Ining si Ralph John Molinos ang napreso karon dra sa custodial facility sa Nakalota Police Station kag natala ini pasagaan sang kaso nga homicide. Sa tutaran nga mga kaaksyon sa mga mahilig dira magigop sa mainit nga kape kon kaagahon, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo. Dr. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyo. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Purting tapungol ba? Patay gid. Kay Manuel Miraflores Cuales, good morning dira sa Sitio Cubay sa Kabangkalan. Kay Duart Mandage Tones, good morning. Si Nimpa Ibanyeso sa Barangay Tangob, ara na siya. Si Evelyn Pamusino. Kay Connie Laparan, morning. Happy 53rd anniversary. Salamat gid kay Connie. Kay P. Alyador, good morning man. Subuman kay Runa Rihida Traba, happy 53rd anniversary. Salamat gid Runa. Sige. Aber, ang ato na pila ka mga obligasyon, standby. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa... Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka,
Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka. Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatsyan antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtub lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan. Philippine Standard Time las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Brad, arestado ining duha ka mga wanted sang kasuguan matapos ginserbihan sa mandamyento di aresto sa separado nga lugar diri sa syudad sa Bacolod. Sa Police Station number 6 arestado si Braille Ligaya, 34 anyos, residente sa Barangay Takuling sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Staff Sergeant Brian Galo, si Ligaya ang tigayon nga naresto sa mga katapos ang Highway Patrol Group kag Police Station number 6 by virtue sang warrant of arrest for violation sang Republic Act 10883 o kon karnaping. 300,000 pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Samtang sa Police Station number 1 naman, naaresto ini si Michelle Lazalita, 35 anyos, nagapuyo sa Barangay 16. Din sunod diri kay Police Chief Master Sergeant Sherwin Rojas, si Lazalita ang ginaresto by virtue naman sang warrant of arrest for violation sang PD 1613 ukon arson. Wala sang piyansa para sa iya. Report sa patrol, ginadulong sa inyo sa D3 Vice. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod. Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Ginapahibalo nga ang Pederlep Lending Corporation kag Metropol Lending. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binunuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang Kay Dodge Salazar. Dodge, happy birthday, kid. Standby na
sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon!